Nakahibalo-bala ka mo nga sunod sa latest statistics ng World Health Organization o kung WHO nga kapinakaroon sa 800,000 ka mga tawang nagakapatay kada tuig bangod sang paghikog. Kag, ang suicide among isa sa mga leading causes sang kamatayon sa mga pamatanon nga nagapang-idaron sang 15 tub-tub 19 anyos. Paano naton mabuligan ang aton mga teenagers in distress o kung mga pamatanon nga makabig suicidal? Yari ang pila ka mga tikang, mangin sensitibo sa mga tawo nga ginaduha-duhaan nga may plano nga mag-suicide. Kung may maobserbahan o kung makitaan nga mga senyales, hindi ni pagbaliwalaon ilabi na kung makitaan nga depress ang pasyente. Maghatag sang panahon nga kamustahon ini, istoryahon kag pamatian kung ano ang mga hibubunot sini kag kung ano ang mga yara sa balatyagon sini. Listen non-judgmentally. Kung masanag ang senyales nga may plano ini nga utason ng kabuhi, ikaw nga nakahibalo dapat nga hindi ini pagsekretohon. Mangayo sang bulig ilabi na gid sa mga ginikanan sini. Hindi pagbayaan ang natungdan nga nagahisahanon and seek immediate support from health services. Suicide is preventable. Magmangin sensitibo kita sa atong isig kapareho kag handa nga maghatag sang panahon kag bulig kung ginaginahanglan. Mga kabombo, yari si Monsignor Felix Pasquin sang Our Lady of Candles Parish Capitol Heights sa iya imbitasyon sa pag-upod sa Santos nga Misa live sa Bombo Radyo. Sa aton mga kabombo, tungod sang pandemic COVID-19, ang aton nga mga tumuluo, labi na gid ang mga senior citizens kag ang mga kabataan nga alangon pa. Ginapangabay nga hindi mag-intra sa pagtinipon-tipon. Kag isa na dira amo ang pagkadto naton sa simbahan sa pagsimba. Apang kamo makasimba gihapon, makapasalamat ka makadayaw sa Dios, makapangamuyo pinaagi sa aton Santos nga Misa online sa Bombo Radio Bacolod nga aton ginahiwat kada alas 6:30 sang aga. Ini sa liwat ang inyo alagad Monsignor Felix P. Pasquin nga padayon nga nagaagda sa inyo sa pag-upod sa aton Santos nga Misa sa online sa Bombo Radio kada Domingo alas 6:30 sing aga. Madamo gid nga salamat. Ang pagbinuligay sa tiun sang pandemya, tuman ka-importante. Apang, antes kita makabulig sa iban, unahon naton anay atipan ng aton tagsa kakaugalingon. You cannot take care of others if you do not take care of yourself. Base sa World Health Organization o WHO, nga sa tiun karon sang pandemic, madamo ang ginaigo sang stress. Pila sa masanag nga mga emotional symptoms nga maangon sa stress, ginakipansang pagbatsyag sang kahadlok, pagkasubo, kag kaakig. Sa bahin sang physical symptoms, nagabatsyag sang pagkasakit sang ulo, may kabudlayan sa pagtulog kapag kaon. Sa bahin sang behavioral symptoms, nagakadulaan na sang gana o kon motibasyon sa pagtrabaho. Nagataas ang pag-usa sang alcohol o kon drugs, kag wala na nagatambong sa mga ginapakigbahinan sa nga religious, spiritual practices. Magun sini, yari ang pila ka mga panugyan sang WHO agud nga makalikaw kita sa stress. Lingawon ang kaugalingon, pinaagi sa paghimo sa mga aktibidad nga imo gina-enjoy kag ginakaluyagan, kaangay sang pagbasa, pagkulokanta, pagsaot, pagluto, gardening, kag iban pa. Mag-exercise physically every day, magtulog sang temprano or getting enough sleep, eat well, kag ang pinaka-importante sa tanan, magpangamuyo. Subong nga may ara sang coronavirus pandemic, isa sa pinakamabudlay nga butang amo ang idi naton makita ang aton nga kontra. Gani, dapat mangin mahinalungon kita kag nagasunod sa minimum health protocols nga ginapatuman. Magluwas dira na kay balobala kamo mga kabombo nga dapat man nga i-disinfect ang mga cellphones agud malikawan ang virus. Santo sa pagtuon, ang isa ka typical nga cellphone user ang nagtandog sang cellphone sang 2,617 ka beses kada adlaw. Apang kon extreme cellphone user ka naman, ginatandog mo ang imo gadget sa masobra sa 5,400 ka beses sa isa ka adlaw. Paano i-disinfect ang mga cellphones? Una, dapat i-shutdown ini anay kag kuhaon sa case anti-slimpyuhan. Sunod, bas-on ang tela sang tubig nga may lakot nga habon o kon rubbing alcohol. Pwede man magamit sang wet wipes nga may 70% isopropyl alcohol. Gamit ini, krapuhan ang screen, likod kag kilid sang cellphone. Siguraduhon nga wala sang moisture nga magasulod sa mga port. Syempre, limpyuhan man ang phone case antes ibalik diri ang cellphone.
Tiempo tigululan na naman mga kabombo. Ang ikayong lawas ng tanan aton gid halungan. Gani likawan nga mabasa sa ulan agud makalikaw man sa balatian. Yari ang mga bombo tips sa tiyon sang tig-ululan. Masami nga magdalagid sang payong. Kung wala sang payong, magdala sa mga butang nga sarang makaprotekta sa imo kung maabdan sang ulan, kaangay sang raincoat ukon jackets. Likawan ang trangkaso ukon anuman nga pamalatian nga nagaguluwa sa tion sang tigululan paagi sa pagpabilin nga hindi mabasa sang ulan. Magdala sang extra towel ukon tuwalya kag mga bayo bilang ilislan agud madasig nga magmalak in kasugid man nga mabasa sang ulan. Magpabilin sa mga lugar nga may atop o kung sarang mapasilungan samtang nagahulat sang salakyan. Likawan man nga mag-ubog sa tubig baha, ilabi na kung ikaw ang may pila sa tiil o kung din man nga bahin sang lawas. Ang ihi kag iban pa nga body fluids gikan sa mga infected nga sapat mahimo magtugas sang leptospirosis. Ang pag-angkon sang leptospirosis delikado o kung makamamatay. Sarang ini makatugas sang kidney damage, meningitis, liver failure, respiratory distress. 5 dekada nang nagtataguyod ng katotohanan. 5 dekada nang nagtatanggol sa mga mamamayan. Patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Paradyo Bombo! Philippine Standard Time, 9 minutos na nakalipas sa takna alas 5 sa hapon. Bombo Radyo Bacolod. Paradyo Bombo! May hapon syudad sang Bacolod, kabugusan nga probinsya sa Negros Occidental, bugos nga Pilipinas, kag bugos sa kalibutan. Iyan naman ang pagdulong namon sa inyo sa madalalag ko bago mainit-init pa ang mga balita diri sa Bombo News and Views Afternoon Edition. Subong adlaw Lunes, petsa 8 sa bulan sa Nobyembre 2021. Sa aton sini nga Bombo Radyo kag Star FM Christmas Countdown, we have 47 days to go before Christmas. Kagkaroon litong kita makabombo sa aton si mga headlines. Chairman sa Quarantine Center Action Team sa Bacolod City, ginpatpat ang rason kung nga mahimo mapatuban ang mandatory vaccination. DSWD Region 6 magkasunod sa mando sang national government in kaso ipatuman ang no vaccine, no 4-piece subsidy. Samtang provincial government ginakonsiderar ang pagpanubo o kung pagpalos sa ginapatuman nga curfew hours. BCPO maayo ang kooperasyon sa NBI, PDEA kag iban pang ahensya sang gobyerno. Mga nabakunahan batok sa COVID-19 sa La Carlota City, yara na sa 50% sa ila sini populasyon. Duha ka mga cash collectors ang lending company ginaaligar gin hold up sa isa ka pension house sa Kabangkalan. Amoy ato mga kabombo aton si mga headlines. Kagkaroon, lito kita sa mga detalye na sa ato nagapauna nga mga balita. Upod sa inyo sini nga mga tagbalita. Bombo, Zaldy, Forro, the second. Kag Bombo Jazz, Dejesus, Madrigal. Sa ato nagapauna nga balita lokal, ginpanindugan sa chairman sang Quarantine Center Action Team sa syudad sa Bacolod nga umpisa pa lamang nagapamatok na ini sa pagpatuman sa mandatory vaccination sa bisan ano nga sektor sang syudad. Apang sunod sa kay Bacolod City Councilor Attorney Renesito Rivero sa paglibot sini sa syudad, madamo ini sa nakitaan nga mga pumuluyo nga hindi magpabakuna bukod sa hindi justifiable nga rason. Samtang maiban pa naman nga hindi gusto mabakunahan bukod sa psychological reason kag mayara man nga bangod sa religious belief. Apang ginakasubo sini nga mayara nga hindi magpabakuna bukod wala sa mga ini nabatyagan ang emerhensya kag kaangay nga wala sang labot diri. Apang santo sa pagcheck sini o kon pag-check sa layi nakitaan man niya nga may pila ka provisions sa Article 2 Section 4, 5 and 15 sa bahin sang Philippine Constitutions nga mahimo malinglingan sa mga senador kag kongresista agon nga ipatuman ang mandatory vaccination. Hindi man ini mapatigayon sa kabugusan, ginalantaw ni Rivero nga mahimo ini nga imando sa pila ka mga sektor sang gobyerno. Santo naman sa Article 2 Section 4, nagapanguno nga trabaho sang gobyerno amo ang magserbe kag proteksyonan ang tawo. Samtang sa Section 2, nakabutang naman ang pagmaintenar sa peace and order
pagprotekta sa kabuhi, liberty and property, subungan ang promotion sa general welfare kag ang mga essentials para sa kalipayan sa mga tao nga ginahatag sa bahin sang demokrasya. Kag sa Section 5, ang Estado ang dapat nga mag-protect kag mag-promote sa kinamatarong kag ikayang lawas sa mga tao kasubong man ang paghatag sa health consciousness sa mga pumuluyo. Sunod sa kay Lovero, ang konstitusyon na mismo ang ginaprubahan sa mga Pilipino, nagamando sa gobyerno nga proteksyonan ay kayang lawas kag ang kabuhi. Ginalantaw sang konsehal nga kon malinglingan ini sa mga mamalida, mahimo nga pagasuguran ini sa pagmando sa bahin sang mandatory vaccination program sa pila ka sektor sa gobyerno antes simuon nga mandatory sa tanan. Sa tiyon ka mangin mandatory na ang vaccination, ang pagpamatok ang mahimo na lang sa Korte Suprema apang ini ang magalabay pa sa malawig nga proseso. Pasalig naman ni Novero nga ang desisyon sa gobyerno ang paraman sa kaayuhan sang tanan. Labi na gid nga nakita na ang kalitan nga dala sang COVID-19. Paig pa sini bisan mayara sang Republic Act 11525 nga nagapahig nga hindi mahimo nga requirement ang vaccination card, sarang naman ini nga ma-amend pinaagi sa separado nga layi. Apang pasalig ni Novero nga sa karon, hindi mahimo ni Presidente Rodrigo Duterte kag sa National Interagency Task Force o kunang NIATF sang direkta nga pagpatuman sang mandatory vaccination. Ang aton mismo konstitusyon nga ginaprobahan naton nga mga pumuluyang Pilipino nagamando sa estado, sa gobyerno nga magprotehir ng aton ikaayong lawas sa aton kabuhi, kag mag-promote sang sound consciousness na nungod sa aton ayong lawas. So kung malinglingan ini nila, posible pwede nila mahimo nga basihan to justify a mandatory vaccination program. Kamay sa pagpag ni Bacolod City Councilor Attorney Renesito Lovero. Ginpasalig sang Division Chief sang Pantawid Pamilyas Department of Social Welfare and Development o DSWD Field Office 6 nga magasunod ang mga inikon imando sang national government ang No Vaccine, No 4-Piece Subsidy sa mga Pantawid Pamilyang Pilipino Program beneficiaries. Aminado si Belen Gibusion nga tinutuyo sang gobyerno amo ang mapasanyog ang COVID-19 vaccination campaign na ibaluan niya ginaduso sang Department of Interior and Local Government o DILG ang DSWD nga ipatuman ang pulisa apang pahanumdum sini nga isa na ka national law ang Republic Act 1130310 o ang Pantawid Pamilyang Pilipino Program. Bangod sini nagapati si Gubusyon nga hindi basta-basta nga mapatuman ang amendment bangod akon tanan nga pagbago sa pulisa o kon akon kadugangan ang dapat nga mag-agi sa National Advisory Committee ang patag sini nga kun anuman ang mangin direksyon sang gobyerno magasunod ang mga iniilabi bilang implementers sa kunano nga maaprubahan apang bangod wala pa ang amendment. Hindi pa Manila maimplementar ang luyag nga himuon mandatory ang pagpabakuna sa mga 4-piece beneficiaries. Ang ginahimo na lang sa mga iniamong maghimo sang dalagko nga kampanya sa pag-edukar sa mga pantawid beneficiaries. Kaupod ang Department of Health o DOH sa giban pa nga mga partner sa banwa kag syudad. Nagapagwa man ang mga inisang impormasyon angot sa vaccination sa sulod na sang pila ka bulan. Nagalawom si Gibusyon nga matapos makapamati, mapaathagan kag marealisar sa mga benepisyaryo ang importansya sang vaccination. Suno sa Division Chief, kapin 13% pa lang sa mga 4-piece beneficiaries ang nabakunahan kag samtang nagapadayon ng programa. Ginamonitor man sa mga inikon pila na ang nakabaton. Gikan sa masobra 300,000, 44,000 pa lang ang nabakunahan sa bilog nga Western Visayas sa ulihing nga data sa Setyembre 30. Pasalig sini nga padayunon pa nila ang information campaign bilang kabayan sang interagency initiative. Nakita naman sa mga ini nga madamo pa sa nagapangduha-duha kag sa ilang paglantaw kulang pa sang pag-intindi. Dugang pa sini nga madamo man sang luyag magpabakuna sa iban nga lugar apang wala naman sang COVID vaccine nga available. Suno kay Gibusyon, 80% naman sang staff sang DSWD Region 6 ang nabakunahan na batok sa COVID-19. Panumdum sang opisyal nga dapat mag-ugyon sa vaccination program bangod wala sang iban nga intensyon ng gobyerno kundi ang proteksyonan ang lawas batok sa pandemya. Kung ano man gid ang mangin directions para itong national government, so be it. Kami as implementors, ang amon lang man nga ginabasihan is of course whatever is approved in relation to the conditions. This time, for as long as hindi pa siya balaan layi, hindi pa siya na amendar ang layi sa pantawid, we cannot just implement that.
Ang kabahan sa pagpahayag ni Belen Gabosyon, Division Chief sa Pantawid Pamilya sa DSWD Field Office 6. Samtang ginakonsideran na sang Negros Occidental Provincial Government ang pagpanubo sang ginapatuman nga curfew hours sukon mahimo man nga ini ang paluson na gid lamang. Sunod sa kay Governor Eugenio Jose Lacson, makigsugilanon na ini sa mga Chief Executive Officers sa mga banwa kag syudad sa probinsya sa Negros Occidental agon nga diskusyonan ang posibilidad nga panubuon ang curfew hours o kung dulaon ini depende sa makasugdan. Ginkonfirmahan sa gobernador nga nagnubo na sa kapin 1,800 ang nabilin aktibo nga kaso sang COVID-19 sa probinsya usa din tuman kadako ang ginbuhin kung ipaanggid sa nakaligan nga sinimana nga nagadangat sa 4,000. Magakonsulta ini sa mga local government units sukon LGUs bangod bayara gihapon sa mga mataas pa ang kaso apang ginapakamaayos sang gobernador nga nagasige-sige na ang pagnubo sang kaso sa kabilugan nga probinsya. Manunduman nga ang curfew hours nga ginapatuman sa karon sa Negros Occidental ang nagaumpisa alas 9 sang gabi tubtob las 4 sang kagahon. Ginalantaw nga mahimo ini ang panubuan sa pila ka oras kaangay sang pagpaumpisa sa alas 11 sang gabi o kung alas 12 sang tungang gabi ang curfew agud nga matagan na sa kaygaynan sa malawig nga pag-operar ang mga negosyo. Magluwas mahimo man nga dulaon na lamang ang curfew agud nga makabalik na ang mga negosyo nga nagakabuhi kon gabi. Apang paatag sa gobernador nga ang mapaidalom lamang sa pagpanubo sang oras sukon pagpalos sang curfew amo ang gin-impose nga curfew bago sa pagsaka sang kaso sang tilikdan nga wala nalakip diri. Ang mga ginapatuman nga curfew sang LGUs antes pa man ang implementasyon kaangay na lamang sa curfew para sa mga minors. Pasalig naman ni Governor Lacson nga magapagwa ini sang executive order kasunod sang mahisugdan nga desisyon kaupod ang mga alkalde sa kada banwa kag syudad diri sa probinsya. Kina-consider man gid nato na to reduce siguro the curfew hours within this week, and then if I see that majority of the local chief executives are in favor, we may shorten the curfew hours or we may totally stop the curfew hours. Ang kabay sa pagpahayag sang gobernador sang probinsya Bong Lacson. Ginasapol sang chairman sa Committee on Education sa siyudad sa Bacolod ang mga manunudlo nga wala pa mabakunahan kung sa diin ginpaathaga ng mga ini nga importante ang pagpabakuna. Suno kay Councilor Attorney akon Bacolod City Councilor Attorney Renisito Novero sang mahibaluan sini nga mayara sang 1,109 pa ka mga manunudlo sa pampubliko nga eskwelahan sa siyudad sang Bacolod nga wala pa nakapabakuna batok sa COVID-19. Gilayon man ini nga nakigangot kay School Division Superintendent Gladys Amelin Sales sang Division of Bacolod City agud niya makaset sang meeting nga ginpatigayon kay ina sang aga. Suno kay Novero, ginpatagan sini ang nisisidad sang pagpabakuna kasubong man ang risgo sa mga ini sa mga akon sang hindi mabakunahan. Aminado man ini nga may mga rason man ang iban nga mga hindi kaangay sang religious belief. Apang suno siya wala man ini sang nahibaluan nga may nakabutang sa Biblia nga hindi dapat magpabakuna. Dugang pasini nga nakabutang sa Biblia nga dapat magkooperar sa gobyerno. Ginexplikar ni Novero sa mga manunudlo nga ila ginatinguan nga maamat-amat na nga mapabalik sa normal ang sitwasyon kag kalakip na diri amo ang posibilidad sa pagbalik sa face-to-face classroom instruction. Apang antes sini, importante naman nga mabakunahan ang mga manunudlo. Dugang pasang konsihal nga sa tion nga malinglingan sang Kongreso kag Senado nga ipatuman ang requirement nga fully vaccinated na sa mga essential sectors. May mo nga isa sa malakip diri ang sektor sang edukasyon. Sa tion nga hindi bakunado ang mga manunudlo, mahimo nga makahatag naman ini sang risgo sa pagkadula sang ila palangitanan. Dugang pa ni Novero nga ang pagpabakuna ang hindi lang makaprotekta sa kabuhi kasubong man sa panimalay. Suno sa konsihal, manami man ang ila nga response sa meeting, gani liwat naman sini nga pagkatsekyaron ang masunod kung mayara sa mga manunudlo ang magapabakuna. We are trying our best nga magbalik na bala kita sa normal, and normalcy will include face-to-face classroom instruction, and one of the basic requirements will be nga kinanglan bakunado ang mga manunodlo. So siling ko, posible kung malinglingan sa aton mga legislators kag sang presidente ang constitutional provisions anungod sa General Welfare Clause. There is a possibility nga imoon ini nila mandatory in essential sectors. Ang kabayan sa pagpahayag ni Bacolod City Councilor Renisito Novero, chairman sa Committee on Education sa siyudad sang Bacolod.
Samtang ipasalig naman sa Bacolod City Police Office kon BCPO Director nga maayo ang kooperasyon sang BCPO kaupod sa National Bureau of Investigation, Philippine Drug Enforcement Agency kay iban pang ahensya sang gobyerno. Nibulaan nga nagpirma sa Memorandum of Agreement ang Philippine National Police kag NBI sa pagpanigayon sa formal nga investigasyon sa tanan nga police operations magkantanan sa kampanya batok sa ilegal nga druga sa tilikdan nga 5 ka tuig. Sunos kay Police Colonel BCPO o Police Colonel Thomas Joseph Martir, masami nga nag-work in tandem ang BCPO sa NBI, PIDEA, kay iban pa nga mahensya, kaga mayara man sila sa maayong nga accomplishment. Ginpakigbahin pa ini nga nakadakop sila sang 6 ka personalidad, may kantanon sa ilegal nga aktibidad. Nagpasalig man ini sang ginpasanyog nga kampanya agud nga madakop ang mga nagaruso ka nagagamit sa ilegal nga druga. Samtang mag-umpisa naman sa pagpanigayon subong nga semana sang brigada ukon sa bahin sang Brigada Semana o Konbirada Semana batok sa tanan nga sa isang kriminalidad kag sa bahin sang kapulisan, no, sa bahin sang Birada Semana batok sa tanan nga sa isang kriminalidad ang kapulisan. Ginapagkamaayo man sini nga nagdubo ang kabugusan nga crime index kung ipaanggid sa tilikdan nga 5 ka tuig. Ginalantaw naman ni Martir nga ang pagnubo sang crime index ay epekto na sang ginpasanyo nga kampanya batok sa tanan nga sa isang kriminalidad na binagid sa ilegal nga druga kasubong man ang pag-abot sang COVID-19 pandemic. Kung ipaanggid ang 2016 crime index sa 2021, ginapahig nga 70% ang ginubo sa mga krimen. Sunos kay Martir, hindi mahimo nga wala sang papatigayon nga police operations ang napulo ka police station sa syudad sa Bacolod sa kada adlaw, semana ukon binunan. Your PNP is always working in tandem with the different agencies, NBI man, DEA, or any other agencies. Your PNP always cooperates and works in harmony with other government offices. So far, we have a good accomplishments naman over the weekend. May mga anong kita na dakop sa illegal drugs and we still continue. Maybe next week, ma-start na this week, start na naman ang Birada Semana. Ang kamay sa pagpag ni BCPO Director Police Colonel Thomas Joseph Martir. Nadangat na sang La Carlota City ang 50% sang ilang nga populasyon nga nabakunahan na sa COVID-19. Sa karon ini pa lang local government unit kon LGU sa Negros Occidental nga nakalabot na sa 50%. Suno kay La Carlota City Mayor Rex Halanduon, sang Biyernes nila nalabot ang 50% sang target. Dugang pa sa alkalde nga mag-uumpisa naman sila sa pediatric vaccination o kon ang mga nagaedad 12 to 17 anyos. Kinalantaw sa alkalde nga nakabulig man sa pagpasanyog sang vaccination rollout ang pagpadulong sini sa kada barangay agud niya ipanugyan ang pagpabakuna. Naibaluan niya kapin 40,000 ang kabugusan niya populasyon sang syudad sang La Carlota kag malapit na lang sang mga ini malabot ang herd immunity. Ginalauman sini nga antes matapos ang tuig makadangat na sa ang syudad sa 70 to 65%. Ginpakigbahin man sini nga dako ang nabulig sang ilang nga parafol sa mga magapabakuna kung sa diin ang mga ini ang mahimo magdaog sang tricycle, cellphone, laptops kag iban pa. Sa karon pasalig ni Halanduon nga magapadayon ang ilang nga kampanya sa pagpabakuna. Ginalauman sang alkalde nga sa hindi magdugay magapatigayon na kon mapatigayon na ang booster shot sa ilang nga syudad bangod aminado ini nga madamo pa sila sang ginahuptan nga bakuna apang nabili nga mga pumuluyo ang kalabanan nagapangduha-duha na. Patag sini nga matuod ang COVID-19 bangod madamo na ini sang kilala nga napatay bangod sa balatian. Nagpaandam naman ini sa hindi matuod nga mga impormasyon kaya nga sa mangin zombie kag makaangkon sang balatian kung magpatublok sang COVID vaccine. Patag ni Halanduon nga sa pagpabakuna hindi lang kaugalingon na maproteksyonan kundi subong man ang komunidad. Nga mo niya target population 50% na as of Friday last week and then ma-start na kami today 12 to 17 years old nga vaccination namon sa PEDYA. Halos every twice a week siguro nga kadto ko sa barangay naga-encourage ko. Showing them the statistic, it really works. Ang kabayan sa pagpahayag ni La Carlota City Mayor Rex Halanduon. Sa ibang pinato nagapunguna nga balita lokal duha ka mga cash collectors sa bayan sang lending company ang gilaligar hold up sa AHS Pension House Highway Mabinay sa may barangay 9 syudad sang Kabangkalan. Ang mga biktima kilala nga amo Sunday Godfrey Calves, 33 anyos, residente sa Purok Yanson 1 sa Eroreco, Barangay Madalagan, Bacolod City,
kag Romel Magallones, 29 anyos, residente sa Guria Street, Barangay 1, La Carlota City, lunsay mga cash collectors. Sa investigasyon sa Kabangkalan City Police Station, ang mga biktima ang nagapayag nga samtang sila ang nagatulog sa sulod sang kwarto sa nasambit nga pension house. Nagsulod sa ilang nga kwarto pinaagi sa bukas nga bintana, gintayaan ang mga inisang shotgun. Gindala sa mga suspetsado nga nakolekta nga cash ni Calves nga balor 1,403 o kon 143,750 samtang balor nga 177,144 ang nakuha gikan sa kay Magallones. Magluwas sa kwarta gin taban man sa mga suspetsado ang 5 ka cellphones kag nagpalagyo sa iban nga direksyon. Isa sa mga suspetsado ang ginapayag nga nakasuksok sa jacket kag bull cap nga may yellow nga print kag may kataason nga kapin 5 feet 4. Ang isa ang ginabanta 5 feet 8 ang kataason, medium build ang lawas kag ang ikatatlo ang may medium build nga panglawason 5 feet 5 ang kataason kag lunsay ginabanta yara sa 35 anyos ang pangidaron. Kag sa ato na katapusan nga balita, ginpakigbayan sang Bombo international correspondent sa Estados Unidos nga mahimo mamalayran ang rockstar management kay event organizer sa ginpatigan nga concert sang Black American nga si Travis Scott sa Astroworld Festival sa Houston, Texas sang Biyernes ang gabi nga nagtugas ang pagdinaguso sa mga concert goers nga nagdangat sa stampede kung saan 8 ka mga individual ang nadulaan sang kabuhi. Suno kay Bombo international correspondent Pinoy Gonzales, pila sa mga biktima ang minor nga ginalakipan sang 14 kag 16 anyos. Dugang pasini nga mayara man sang nasamanan nga ginabanta yara sa napulo ka tuig. Mismo ini ang natingala man kung paano nakasulod sa nasambit nga concert ang mga kabataan. Naibaluan niya ang nagapatigayon sang concert ang mga sikat nga si rockstar nga si Travis Scott nga nobyo sang kilala nga American model nga si Kylie Jenner. Pahayag sini nga 100% na nga bukas ang negosyo sa dako nga bahin sang Estados Unidos, kalakip na mga resorts, restaurant, samtang wala naman nagasuksok sa face mask ag social distancing ang mga tawo, bangod na bakunahan na ang kadam-an sang populasyon, kalakip sa ginapahanugutan na ang pagpatigayon sang concert. Patag ni Gonzales nga 200,000 ang capacity sang NRG Stadium, kag 50% sang kapasidad ang napahanugutan sa pagtambong. Apang sobra-sobra gihapon ang mga party goers kung sa diin naggutok ang mga ini sa gate kag nagdasok pasulod. Ginpakigbahin pa sini nga may nadakop man nga party goer nga may dala nga marijuana. Payag sini nga wild katama ang nangin concert kung sa diin nagdinaguso na ang mga tumalambong tubtob sa may nag-ilinaway. May na cardiac arrest kag iban ang nasamaran kay nadulaan sang kabuhi matapos nga malapakan. Nagdugang pa sa ginamo-amo ang nagluntad nga pagpanublok sang narcotic drug sa likod nga bahin sang concert hall kung sa diin bisan ang mga security kag kapulisan ang gintublokan. Ginalantaw naman nga magapangatubang sang $1 million nga kaso ang rockstar matapos nga mag-umpisa ang ginamo sang magsugod ini sa pagkanta sa stage kag wala man ini naguntat apisar nga nagaginamo na. Naguntat lang ini sa makita nga malala na ang ginamo kag may nag-abot na nga ambulansya. Suno kay Gonzales, nagapatigayon man sang check-up ang mga security sa mga nagasulod sa concert, apang metal lang ang ma-detect sa mga ini kag hindi ang droga. Ginalantaw sini nga dako ang posibilidad nga hindi na matumod kung sino ang nagapang-inject bangod madulom sa sulod sang venue. So diri hindi pa naman mapreso ang rockstar. Apang mahimo nga mamalayran ini bangod magluwas nga siya ang performer, iya man ang production kag siya man ang organizer sang concert. Hindi man metal nga daan ang droga, hindi man metal ang marijuana, ang dakop nila yaya ang mga metal. Laban-laban nila madakpa ni Bombo kasi ang kamera dudom na nga daan. Hindi kayo madakpa ni why ni si matabo di kasuhan mo ni gilang ni sa kamayad na gilang ni siya. Ang iya production, kasi siya man ang producer, siya man ang organizer, siya man ang rapper, siya man ang singer, siya tanan. Ang kabayan sa pagpahayag ni Bombo International Correspondent Pinoy Gonzales. Philippine Standard Time, 30 minutos na nakalipas sa takna alas 5 sa hapon mga kabombo. Kagamuyan to mga kaundan sa ato nagapanguna nga mga balita diri sa Bombo News and Views Afternoon Edition. Antes kita magtakop, ato na panumbalikan aton sa mga headlines. Chairman sang Quarantine Center Action Team sang Bacolod City, ginpatpat ang mga rason kung nga mahimong papatuman ang mandatory vaccination.
DSWD Region 6 magasunod sa mando sa national government in kaso ipatuman ang no vaccine, no 4-piece subsidy. Samtang provincial government ginakonsiderar ang pagpanubo o kon pagpalos ginapatuman nga curfew hours. BCPO maayo ang kooperasyon sa NBI, PDEA kagiban pa nga ahensya sang gobyerno. Samtang mga nabakunahan batok sa COVID-19 sa La Carlota City, yara na sa 50% sa ila sini populasyon. Duha ka mga cash collectors ng lending company ginaaligar kin hold up sa isa ka pension house sa Kabangkalan. Kag, amoy yadto mga kabombo ang pagdulong namon sa inyo sa madalalako bago mainit-init pa ang mga balita diri sa Bombo News and Views Afternoon Edition. Subong adlaw Lunes, petsa 8 na kita sa bulan sa Nobyembre, 2021. Kag sa aton sini nga Bombo Radio kag Star FM Christmas Countdown, mayara na lamang kita sang 47 kadlaw nga nabilin. 47 days to go before Christmas. Standby na kamo sa masunod nga programa ang Bombo Reports Afternoon Edition upod naman sa kay Bombo Dennis Rubica. Kag sa gihapon, ini ang inyo nga mga tagbalita. Bombo Zaldy Forro II kag Bombo Dejesus Madrigal. Para sa pambansang radyo ng Pilipinas, consistent overall, number 1 sa Bacolod, Basta Radyo Bombo! Sabay naman sa aton siningan news analysis, naging padala sa aton maukon nga tagpalamati, pagkabasahon ni Bombo Daniel Acciones, ini ang may tigulo, Kalibutan. Tugas ang Diyos ang kalibutan, agud unta sang tawo pagaamligan. Dunang manggad tani tipigan apang ato nini ginakamasaan. Climate change ato na nabatyagan. Tungod sa pagabuso naton sang kalibutan, ginabalik na ang ginagimo naton nga kalainan apang hindi paulihi ang tanan. Magbinuligay kita agud ini nga problema ang masolusyonan. Tinion nga magtanom kita sang kakahuyan, agud ang pag-awas sang tubig sa aton kasubaan, hindi makadala sang dako nga kalitan. Labi na gid sa aton mangunguma kay mga kauturan. Kabay pa nga ang emisyon sang gas sa aton kahawaan, labi na gid sa mga pabrika nga nagabuga dapat ipasiradan. Mintras tanto ang gobyerno hindi maghimo sa makahas nga tikang, hindi gid naton marisolbar ang nagalala nga climate change nga aton palaligban. Ang ini nga panguna-una pananawa nang ginpadala ni Leo Seralbo sang Granville Subdivision, Barangay Mansilingan, Bacolod City. Sa mga tagpalamati sang Bombo Radyo Bacolod, pwede man kamo magpadala sang inyo panghuna-huna kag pananawan sa Bombo News and Views Afternoon Edition. Care of DYWB Bombo Radyo Bacolod, CBS Development Corporation Building, Lacson Street, Mandalagan, Bacolod City. O kung pinaagi man sa email address ang Bombo Radyo Bacolod, bombo_bacolod@bomboradyo.info. Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Ang oras Subong nga mayara sang coronavirus pandemic, isa sa pinakamabudlay nga butang amo ang idi naton makita ang aton nga kontra. Gani dapat mangin mahinalungon kita kag nagasunod sa minimum health protocols nga ginapatuman. Magluwas dira na kay balo-bala kamo mga kabombo nga dapat man nga i-disinfect ang mga cellphones agud malikawan ang virus. Santo sa pagtuon, ang isa ka typical nga cellphone user ang nagtandog sang cellphone sang 2,617 ka beses kada adlaw. Apang kon extreme cellphone user ka naman, ginatandog mo ang imo